Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena, may dalagko nga produksyon sang baboy sa probinsya nga mo nagasuporta sa kinahanglanon sa mga negosyante. Dugang pa ni de Sena ang Negros Occidental sa karon na mo nag-export sang baboy sa Luzon kag iban pa nga probinsya. Dako man ang bulig sang provincial government sa mga hog raisers. Palayag pa sang veterinarian, isa sa nakabulig nga hilway sa ASF ang probinsya among pagpatuman sa 2018 sang ordinansa nga nagadumili sa pagsulod sang imported nga baboy. Dismayado naman si Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celis sa anong kakapulisan sang Ibi Magalona Police Station bagon sa pigaw nga performance. Suno kay Celis, las 11 pasado nagligad nga gabi Mayo 14, nadiskobrehan sini nga nagakatulog ang 4 ka mga pulis samtang nagpauli naman ang duha pa sa piyak nga oras sang ila pag-duty. Dugang pa ni Celis, naktuhan sini nga wala sang desk officer sa sulod sa estasyon kay naglabot pa sa 15 minutos antes nakabugtaw. Nadiskobrehan man sini nga higo ang comfort room. Balabag ang guba nga salakyan sa passageway kag wala sang official duty or detail order nga ginisyo ang hepe sa kapulisan. Ginpalabot na ni Celis ang reklamo sa kay Brigadier General Rando Miranda kay nagaplano nga magpatigayon sa investigasyon angot sa natabo. In the absence of any PNP inspecting unit, it is your duty to be in the station when it is your schedule to report there. The duty of every chief of police and his deputy to strictly enforce the duty detail order issued by them. Kabahin sa pahayag ni Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celis. Ginatugyan na ni Ibi Magalona Mayor Marvin Malacon sa Philippine National Police ang penalidad nga ipapanaog sa mga pulis nga naktuhan ni Napolcom Regional 6 Director Attorney Joseph Celis nga wala nagahimo sa ilang trabaho. Center Risk Action Hotline, ginpayag ni Malacon nga ang PNP National ang may poder sa ipapanaog ng sanksyon sa kapulisan. 50% sa kapulisan sa Ibi Magalona ang pumuluyo sa mga banwa. Nabaluan las 11:30 sa gabi sa Mayo 14 naktuhan ni Celis nga siradong estasyon sang pulis kag 15 minutos nga nagahulat sa gwa antes nakabugtaw ang kapulisan. Ginmono man ni Celis ang mahigko nga CR kag mabaho nga pasilidad sa Ibi Magalona Police Station. Ginkompirma naman ni Nocpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Dinasco nga ginkakas ni Nocpo Provincial Director Police Colonel Romy Palge si Police Lieutenant John Paul Tabuhara bilang hepe sang Ibi Magalona umpisa kahapon nga adlaw. Sunod kay Dinasco, si Tabuhara ang ginbuslan ni Police Captain Eric Doronela samtang ginapatigayon ng investigasyon angot sa reklamo ni Napolcom Regional Director Attorney Joseph Celis para sa anom kuma pulis, non-commissioned officer upod Sanday Tabuhara kag Deputy Chief of Police Lieutenant Minardo Eliaga. Ginklaro ni Donasco nga si Tabuhara pa lamang ang ginrelieve sa pwesto karon yara na sa Nocpo Personal Holding and Accounting Unit o kon PAW. Sa iban nga balita, lokal nagpatigayon sa inspection sa itong Biyernes nga adlaw si Councilor Renesito Novero sa bahin sa Robinson Mall sa Mandalagan angot sa plano nga paggamit sa mga lugar bilang dugang nga vaccination center sang syudad. Suro kay Novero, mayara na sang nadihon nga kasugtanan ng iya komitiba kag tagdumalahan sang mall angot sa mga programa. Dugang pa sang konsehal ini nga lihok ang kabahin man sang preparasyon nga ginahimo sang syudad angot sa ginapaabot nga mass vaccination para sa COVID-19 labi na sa tion nga mag-abot na ang vaccine nga ginbakal sa karon nga administrasyon. Sa nabaluan nga si Novero ang gindesignar sang alkalde bilang committee chairman sing vaccination center kag quarantine center sang Bacolod.
Plano karon ni Executive Assistant kay CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas nga magtukod sang isa ka panibago nga team nga mo magatrabaho sa pagpanglimpyo sa mga drainage system kon kanal sa palibot sang syudad. Suno kay Vargas, iya na nga ginpreparar ang daan nga sewer jet para sa mga operasyon bawod ang bag-o nila sa karon nga equipment ang ginagamit man para sa disinfection sa mga merkado kag mga quarantine facilities. Dugang pa ni Vargas ini nga inisyatibo sang iya talatapan ang kabahin sang preparasyon nga ginahimo sang syudad angot sa nagahilapit nga pagsulod sang tig-ululan labi na nga wala pa sa karon ma-activate ang task force nga luyag tukuron sa alkalde upod ang DPWH. Sa piyak nga bakin padayon man ang meeting ni Vargas upod sa City Engineer's Office angot sa pag-finalize ang flood control project nga ginaplano sang syudad. Kung daan lang namon nga surget, if you remember, dara kami sa kadaan nga surget. So, i-komisyon namon to siguro by within the month para nga may isa katilya. Kaya hindi ko magamit ng bago. Kaya kung puno na siyang disinfectant. So, hindi yung daan namon kasi pwede pa man to siya. Muna siya mahantol na lang siya nga clearing. Kabagin sang pagpahayag ni Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas. Sa dugang nga balita lokal, patay ang mag-asawa kag duha pa sini ka mga kasimaryo matapos ginlothang sang ginalegar miyembro sang New People's Army kun NPA sa sitio Agit Barangay Trinidad, siyudad sang Gihulngan, Negros Oriental sadtong Biyernes nga adlaw Mayo 14, 2021. Ang mga nagkalamatay mo Sanday Rodrigo Lubay, 46 anyos, kag-asawa sini nga si Cheryl, 44 anyos, napatay man Sanday Ronelo Kirante, 56 anyos, kag Roger Fat, 46 anyos, tanan nagapuyo sa among lugar. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Captain Kevin Bayaban, OIC CMO sa 303rd Infantry Brigade, Philippine Army, ginpahayag sini nga lunsay mga inosente nga sibilyan ang ginpamatay sa makatapos ang NPA matapos ginpasibangdan nga mo nagtulo sa ila lokasyon nga nagresulta sa madugo nga enkwentro sa tunga sang militar kag NPA nga ginkamatay sa napulo ka miyembro sang rebelde nagligad nga Marso 23, 2021. Apang ginklaro ni Bayaban nga hindi mga sibilyan ang nagtudlo sa lokasyon sa mga rebelde kundi miyembro man sa rebeldeng hublag. Pangatubang naman sang duha ka kaso ang isa ka empleyado sang Binalbagan Isabela Sugar Company o kon Biscom matapos nakuhaan sang armas sa buy-bust operation kahapon sa Puro Camilo, Barangay San Vicente, Banwa sang Binalbagan. Ang naaresto ang ginkilala kay Joel Mahinay, 32 anyos, residente sang Sitio Isla, Barangay Progreso sa among Banwa. Suno kay Police Lieutenant Charles Richard Casalan, naktuhan sa ilahanay si Mahinay nga nagabaligya sang ginasuspetsuhan shabu sa pulis. Na-recover sa otoridad ang 5 ka heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu kag isa ka unit sang Black Widow 9mm caliber revolver nga may 5 ka mga bala. Si Mahinay ang preso karon sa custodial facility sang Binalbagan Municipal Police Station. Last size, desisay Aksyon Radio Philippine Standard Time sa mga balita national. 3 ka mga naka-close contacts ang 2 ka Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 Indian variant, nagpositibo man sa virus. Resulta sa clinical trials ng virgin coconut oil ginapaabot sa Hunyo. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning mga ka-aksyon. Dali lang gid. Wait lang. So mga nag-upod sa akong subong nga aga sa Facebook Live, mayong aga gid sa inyo. Okay, check ta rin mga nag-comment. Good morning lang kay Alex Monteza, bow party on. Good morning man kay Miss Homa Lumena and I think birthday niya subong. Happy birthday, Miss Heaven Heaven. Miss Homa Lumena or kung anong anong tuod yung ngalan ni Miss Heaven Heaven. Happy birthday! Okay, kay Russell Gomez, good morning. Kay Dayna Magbato Malabago, good morning Miss Dorel, watching live in Locotan, Cabancalan City. Mayong aga sa Cabancalan, kamusta ka mo dira?
Suzette Alunan, maayong agaman. Kay Miss Kelly Jelly, happy Sunday. Kag kay Mr. Beboy Villasor sang Simo Sectoral. Kag sa iya pamilya dra sa Don Salvador Benedicto, and of course sa tanan niya members ng Energy Fans Club. And thank you so much sa 100 stars, Miss Kelly Jelly. Good morning man kay Mirna Liago. Kay Rupert Travelio, maayong aga. Gina-greet man ni Miss Kelly Jelly sang happy birthday ang iya daughter-in-law nga si Kirina Villaflor and cousin niya nga si Joel Midel. God bless and salamat gid. Happy birthday! Good morning man kay Baryoga Ray. Tamyaw niya lang taran nga members ng Energy Fans Club. Okay. Kay Rupert Travelio, good morning. Have a blessed Sunday sa tanan. Rami Mondehar, good morning. Monitor lang ko din from Lapu-Lapu City. Greet ko lang Nanay Alicia, kag bilog nga taga Hacienda Paz, sang La Carlota. Uy, mayong buntag dira sa Lapu-Lapu City, Cebu, of course. Good morning. Kay Miss Cory Vidaha, happy Sunday. And happy 12th birthday kay sino? Kay Al June Apil sang Country Homes. Madamo gid nga salamat. Okay, you're welcome. Kay Erlinda Imalay, Geroy Imalay, dra sa may handumanan. Dads Aberia, good morning man. Gusto ko lang tani maglantaw sa inyo through YouTube. Kay gatakod sa akong TV. Galing, wala man ka magagawa sa YouTube. Tiari na lang ko. Ara na kami subong sa live na kami kay Kaina. Medyo may delay lang, sir. Kay sa technical problem. Pero subong live kami sa YouTube. Okay. Kay John Patrick Aba po. Good morning, Liog Tamyo. Live pamati sa mo programa kanday Milky Piding. Kagang iya asawa nga gwapa nga si Maymay sa may Banga, Florenceville. Good morning sa inyo dira. Rami Mondehar. Okay, nag-greet ko na. Teresa Lupsin, good morning man. Kay Rosana Lopez Villanueva. Kay Alguy. Napindutan ko. Okay. Kay Ma'am Van, good morning sa imo. Liog ko Tamyo Alvarez family dira sa may Tangob. Thank you and God bless Ma'am Van. Kay Wilma Inocencio Cabarles, Erlinda. Okay. Hello, Madam Apple Tad-i. Dali lang kayo nagadula-dulang ako na. Sige lang. Kay Rosine Villas, good morning man. Dra sa may Pilia Rizal, pabati. Sige. Okay, good morning. Stand by for Balita National. Jackie Time with Jackie. Aksyon Balita, Sunday Edition. Sa Aksyon! Las 6:21, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Public sa Aksyon Balita, Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginkompirma sa Department of Health nga nagpositibo sa COVID-19 ang 3 ka close contacts ang overseas Filipino workers nga nagpositibo sa Indian coronavirus variant. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, 58 anyos nga lalaki nga gikan sa United Arab Emirates may na-verify nga 32 sa ka-close contact sa eroplano kag 3 nagpositibo sa virus. Dugang pa ni Verriere paidalom sa whole genome sequencing ang isa sa 3 nga nagpositibo sa virus. Samtang ginklaro sang DOH nga ila pa ilocate ang 2 ka-close contacts nga nagpositibo sa COVID-19. Ginalauman sa Department of Science and Technology nga sa katapusan sang Hunyo magwa ng resulta sang clinical trials sang virgin coconut oil o VCO nga ginalantaw bilang bulong para sa moderate kag severe COVID-19 cases. Suro kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, nagapadayon ng pagtuon sa Philippine General Hospital sa VCO bilang bulong para sa moderate kag severe COVID-19 cases. Madumduman Nobyembre 2020 nakatapos ang DOST sa Phase 2 clinical trials sa VCO para sa probable kag suspected cases ng COVID-19.
Ang pagtuon ginhimo sa Santa Rosa Community Hospital kag sa isolation facilities sa Santa Rosa, Laguna. Samtang nagpabutyag naman sang kumpiyansa si Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles nga malapit nang magwa ang resulta sa pagtuon sang PGH. Ginpasiguro ni Health Secretary Francisco Duque III nga hindi makompromiso ang seguridad sa publiko kasunod sa desisyon nga hindi magpatigayon sa vital signs screening antes ang COVID-19 vaccination. Suno kay Duque, hindi makompromiso ang safety bangod pamangkoton man ang bakunahan sa ilang medical history lakip ng hypertension. Ginklaro ni Duque nga mga kalakip sa high-risk group o kung may medical conditions, magapaydalom sa gihapon sa screening, agad malantaw ang ilang blood pressure. Ginpagwa sa publiko sa Department of Health ang petsa sa mga COVID-19 vaccine nga maga-expire na. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga 193,050 ka doses ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine nga nag-abot sa pungsod nagligan ni Lunes sa mag-expire sa Agosto 31, 2021. Samtang ang Sputnik 5 sa Russia maglawig naman sa 6 ka bulan. Sa karon nakabato ng Pilipinas ang 15,000 ka doses ng Sputnik 5 vaccine sa Mayo 1, kag dugang nga 15,000 sa Mayo 12. Na-mentionar man ni Verriere nga ang bag-o nag-abot nga 2 milyones ka doses ng AstraZeneca vaccines ang mag-expire sa Hunyo kag Hulyo. Ginpahayag ni Senator Francis Pangilinan nga dapat tatagan sang dako nga papel ang mga pribado nga sektor kag local government units sa National Vaccination Program rollout batok sa COVID-19. Suno kay Pangilinan kulang kag mahina ang rollout sang vaccination program sang gobyerno. Dugang pa ni Pangilinan kinahanglan sang Pilipinas nga padasigon ang rollout subong man ng mga pribado nga sektor nga nagaayo nga tugutan nga makahimo sang ila vaccinations. Palayag pa ni Pangilinan nga hindi mangin epektibang rollout sang bakuna kung wala ang bulig sang pribado nga sektor kag LGUs. Ginpangabay man sini ang Interagency Task Force nga tugutan ng LGUs pagi sa paghatag sang pila ka obligasyon sang IATF agud malabot. Ang target nga 70 milyones ka Pinoy ang mabakunahan sa katapusan sang tuig. Kag sa katapusan nga balita national, nagpanumdum sa publiko si Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB Chairman Martin Delgra III nga sundo ng standard health protocol sa pagsakay sa pasahe nga salakyan na gudbalikawan ng COVID-19 transmission. Aminado si Delgra nga mabudlay matuod para sa mga pasahero nga istrikto nga sundo ng protocols labi na sa pagbayad sa plete. Apang ginpanumdum sini nga dapat may pagsulundaan sa pagbayad sa plete pareho sa pagbayad antes ang pagsakay. Kung pagkatapos magsakay, ihatag diretso sa driver ang plete. Samtang ginpahayag ni Delgra nga 80% na sa public transportation ang nagapabilin nga operational kay nagaplano nga magbukas sang dugang pa nga ruta. Las 6:26 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Okay, good morning, liwat kay di na ko to. Kay basta akong kumplewat si Rosini Villas, kido wala ko to naging ko na yung chindan kag ginahambal ya. Watching from Pilila, Rizal, pabati sa family ko da sa San Miguel, Murcia. Okay. Hello sa taranya family ni Rosini Villas dira sa may San Miguel, Murcia. And kay Ryan Karumayan. Good morning dira naman sa may Olongapo City. Okay. Mini Oliadas, good morning man. Dira sa may Tucson, Arizona, USA. Ay, good morning, Miss Mini. May lang nga pamate. Okay, happy Sunday and keep safe everyone. Kaga, basa, Philippines, oras sa Pilipinas. Suportahan ta si Rabia Mateo, ang ato niya representative sa Miss Universe. Okay? Grabe, no? Katahom kay Rabia kahapon sa mga nakalantaw, bala? Tomtaom kay Rabia sa iya nga swimsuit, kag sa iya nga evening gown. Pwerte. So, laban Pinaya.
Malo ka, isa ka pride naman isang mga Filipino kung makuha pagid ni Rabia ang corona. Kaga i-claim ta nga makuha niya kay para ma-complete na ang colors ng flag. No, kaysa nga nagdaog si Pia sang pagka Miss Universe 2015, blue ya sokso kay Catriona pula. Okay. So sige, standby anay for Balita International kag Sports. Calcium. Edition sa aksyon! Las 6:28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Public sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita International. Ginaengganyo sa World Health Organization o WHO ang mga pumuluyo sa pungsod nga hindi na pagbakunahan batok sa COVID-19 ang mga kabataan kag sa baylo i-donate na lamang ang mabakuna sa mas pigado nga pungsod. Ginpahayag ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na ini sa karon importante nga himuon sa mga pungsod bangod na eksperyensyahan ang malalang epekto sang pandemya. Ini matapos wala ginaugyonan ang plano sa mga pungsod nga bakunahan ang nagaedad 12 tubtob 17 anyos. Bangod madamo pa nga mga mas pigado nga pungsod ang wala nakaumpisa sang pagpangbakuna batok sa COVID-19. Dugang pa sini mas importante nga ihatag na lamang bilang donasyon sa COVAX facility na sambit nga mga bakuna sang sa ibakuna sa mga menor de edad. Kag sa ato naman nga sports balita, nagkampiyon ang pambato sa Germany sa 2021 World Cup of Pools nga ginpatigayon sa Milton Keynes sa England. Ini matapos ginpierde na Joshua Filler kag Christoph Rientes ang pambato sa Great Britain sa pagpanguna na Carl Boyes kag Darren Appleton. Nangin manami ang away sa duha ka team tubtub sa dalay nga nagdaog ang Germany kag nakuha sa ang score o kon pagi sa score nga 11-7. Una na ginpierde sang Germany ang mga pambato sang Estonia sa semifinals sang torneo. Last size 30 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalya sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, May 16, 2021. Happy birthday Ate Bel Rosalie. Birthday niya subong adlaw damo sang lechon nga gin ihaw. Okay, happy birthday Ate Bel. And sa tanan nga may birthday subong adlaw. Ang greetings halin kay Inday Fritzy Giselle Ripotana and family. Happy birthday Ate Bel. Okay, and sa tanan nga nagaupod sa akon subong aga sa Facebook Live man o sa radyo. Good morning sa inyo and thank you so much for me Espanyola, kay Aldrin Diamante and kay Ma'am Romela Ilostre Arevalo. Thank you. Kay Marcy Gloria Pagale. Okay, sige, pasensya hindi ko na mabasa ang inyo gina-comment ha. Angie Kim, good morning man. Stay safe and God bless us all mga ka-aksyon. Hindi naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!